Biktima siya sadto sang bullying pero naghimaka sa training tubtob nga naging panibago nga boxing champion. Aton kilalahon ang mananagat nga Asian Boxing Federation Bantamweight Champion sang Cagayan Negros Occidental sa sining episode sang Bida sang Liga. Makatatlo ka beses gagin patumba sang 28 anyos nga si JR The Dreamer Raquinel ang nakaaway nga Tanzanian nga si Imani Matendo para makuha ang Asian Boxing Federation Bantamweight Championship belt via knockout sa 4th round sa matira-matibay showdown sa Bacolod City sang Mayo 24. Ang pagpakita sang puwersa kag dominance ni Raquinel sa ibabaw sang ring ang ginsaksihan sa mga home crowd nga labi nga nalipay sa iya naging performance. Answers with a body shot of his own. And down Matendo once again. Si Raquinel nga nabansagan nga The Dreamer ang karon isa sa mga ginaidolo sa mga pareho niya nga mga boxers, ilabi na mga local amateur fighters. Siya ang nangin OPBF Flyweight Champion sang 2019 hasta 2021 kag nangin WBO Intercontinental Super Flyweight Champion sang 2022. Istorya ni Raquinel nga tumandok sa banwa sang Cagayan na biktima man siya sadto sang bullying sa lamharon niya nga edad. Gani nagdesisyon siya nga magboxing kag magpaidalom sa training. Ang totoo ng istorya tungod na sa bully, sir. So na-encourage ko mag-intraboxing para makabalo ko manumbag. So may opportunity tungod sa kapigaduhon, gigamit ko ang akon nga abilidad sa boxing para magpadayon sa ining nga sports kag i-career ko na. Hindi basta-basta ang mga naagyan nga pagsakripisyo ni JR. Sang nag-pandemic, nabatsagan niya man ang liwat nga pagpangabudlay sa panagat para lang masabat ang kinahanglanon sang pamilya. Grade 3 pa lang ko, sir, akong papa patay na. Papang ko patay na, mamang ko na lang ang nagbuhay sa amon. Pero at the same time, gabulig ko. Bata pa ko, kabalon ako magbalat ng buto. So, sa kapigaduhon kasi. Antes ka pa nagboksidoro ng ginihimo? Damo, sir, makisagan mag-eskwela ko. Gayo na lang ko sa teachers nga magbuha ko temprano kay mapalahod pa ko. Sa bulig sang JR Guanzon Boxing Promotions kag Highland Boxing Promotion, amat-amat karon nga napatinad ni Raquinel ang ilang nga pagpangabuhi. Tungod sa boxing, makapina naman siya ka beses nga nangayaw sa abroad para mapamatudan ang ikasarang sang Negrense sa ring. Jump off ka sa OBF, labot ka na Mexico gali hampang. Yes, sir. My last fight is from Mexico. Next start ko diri, sir, 112. So that's a flyweight division. OPBF silver sa bulig ni Sir Munjo. May offer para sa OPBF regular flyweight championship sa Japan. Kaloyan nakuha ko. Then after 2 months, nag-offer liwat ang Japan. Nagdepensa ako dito. Then my last defense sa OPBF sa Japan last 2019 knockout. Handom ni JR nga mangin isa man ka World Boxing Champion. Siyempre sa tanan nga boxer gandom mag world champion, sir. So gandom gina sila nga ma-offeran world championship. Di nang comfortable mo na weight? 115. Nagalaom siya upod sa mga local boxers nga mas magdamo pa ang oportunidad para sa mga pareho nila nga mapakita ang ila abilidad agod magtigluwa sa pungsod sa mga international fights. Time out kita na sa mga issue kag problema. Kag saksihan nato ng mga highlights kag maaksyon ng mga pahampang pati ng mga istorya sa mga paghimakas kag kadalanan sa aton nga mga lokal nga atleta kag mga legends sa sports. Dili lang kundi all out ang aton mga bida sa liga.